Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region. Ang amon ni gadulong sa inyo kagyari ato ng mga top stories of the day. Today is October 15, 2025, Miyerkules nga adlaw. Linog sa Iloilo, nabatsagan sa pila ka mga lugar sa Negros Occidental. Iban nga eskwelahan, nag-cancel sa face-to-face classes. Vulkan Kanlaon, nagbugas ang abos ng duha ka beses sini nga aga. Purok chairman sa Banwasang Kawayan patay sa pagpaniro sa mga armado. Bago City LGU nagpatuman sa mga tikang batok sa resorts, pati na sa Buenos Aires. Kag sa good vibes, balantayan ng higante nga mga puppets sini nga Mascara Festival. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, nagsapol sanday Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr., SRA Administrator Paul Asco na pila ka mga opisyal sang SRA bangod sang kabalaka sa manubo nga presyo sang raw sugar sa unang bidding sa Negros. Yara sa pagsapol sanday SRA board member kag Farmers Representative Dave Samson para masabat ang kabalaka sa manubo nga presyo sang raw sugar nga nakit-an sa unang sugar bidding sa Negros sadtong October 9. Ginpatigayon ng sugar bidding kada semana sa bilog nga harvest season nga naglawig sa 38 weeks. Sa ginpagwa nga pahayag sa Department of Agriculture sa initial discussion sa mga sugar traders, may ara sang market hesitation nga gina-impluwensyahan sa conflicting statements sa nagkalain-lain nga mga sugarcane farmer groups. Bilang resulta, mga major traders ang nagpaiway sa pagbakal sa kalamay sa nagligad nga bidding. Sang Martes, ang napulo ka Negros Island Region lawmakers sa isa ka joint statement ang nagpanawagan sa Sugar Regulatory Administration nga magpatuman sang gilayon nga tikang para masabat ang pagsarurot sa presyo sa kalamay na nagtugas ang kabudlayan sa mga farmers nga ma-recover ang ilang production cost. Ang mill gate price sa kalamay ang yara sa 2,200 per 50 kg bag. 300 pesos below na ini sa estimated production cost. Gani para mabalik sa kumpiyansa sa mga farmers, millers kag traders sa Secretary Chu Laurel, Administrator Escona kag Board Member Sanson ang nagapasalig sa stakeholders nga wala sang sugar importation nga ginaplano tubtub sa katapusan sa sini nga milling season nga ginapaabot sa tunga-tunga sang May kag June 2026. Sa number 9, syudad sa Bago ang napatuman na sang aksyon sa ginareklamo nga mga resort sa ilang nga syudad. Ini nagalakip sa pagtuga sang task force kag pagpatigayon sa mga coordinating meeting. Suno kay Vicente Jodovic Mesias, ang City Environment Management Officer sa karon, naguntat na ang Almana Development Corporation sa ilang development activities sa Mailom Falls Dreamland Resort, Damlag pa. Sila ang ginpapanaugan sa notice of violation sa Environmental Management Bureau bangod sa gipatuman nga development activities nga ini sakop sa gin-issue sa ilang nga Environmental Compliance Certificate o ECC. Ang syudad ang nakabaton sang separado nga reklamo kontra sa Almana Development Corporation gikan sa Pataan Irrigators Association kag Mailom Bukidnon Tribe. Suno kay Mesias, sa bahin sang syudad, gipapanaugan sang Office of the Building Officials ang notice of violation ng Almana bangod wala sang building permit kag ginapauntat man ang tanan nga mga ongoing construction nga wala sang permit. Ang Balaan Hills Eco Park nga napahamtang sa Mailong man ang ginapanaugan man sang EMB sang notice of violation bangod sang kapaslawan sini sa gihapon sa pagkuha sang ECC kag iban pagid nga mga violation. Suno kay Mesias, ila pa nga paturon ang compliance sang resort nga ginapanag-iyahan ni Leo Nico Delfinado. Sila ang iga-remind, damlag pa. Ang tagdumalahan sa Balaan Hills ang nagpasalig sang compliance base sa gin-issue nila nga statement sa media. Wala labot sa duha ka mga resort na tukiban man nga ang Buenos Aires Mountain Resort nga city government-owned and operated ang may kapaslawan man sa pag-secure sang ECC kag iban pa nga mga EMB-issued permits humalin sa pag-operate sini pila na kadekadang nagligad. Sa idalom sa administration ni Mayor Marina Haveliana Yao, base sa advisory nga gin-issue, voluntaryo nga mag-untat operation ang resort tubtub nga ma-comply ang ini nga mga permits. Pero sa karon, nagasige pa operate ang mga resort. Magluwas sa mga coordination meetings sa nagkalain-lain nga mga stakeholders, gintukod ang Bago City Task Force on Environmental Compliance and Tourism Area Development para mapasiguro
Ang mga compliance kag mapasanyog man ang ecologically sound and culturally vibrant tourism destination. Ang syudad naman, nag-issue naman niya sa iya nga mga, particularly ang City Engineering Office, nag-issue man sa iya nga notice of violation man sa Alman Development Corporation for having no building permit, and ang amuman nga office, ang City Engineering Office, also requested the developer to stop all ongoing illegal construction without permit. Muna siyang ang most recent nga sitwasyon nga natabo. Sa number 8, masobra naman sa 900 ka mga single parent sa Bacolod City nagbaton sang cash subsidy allowance. Ginpangunahan sa Department of Social Services and Development o kung DSSD Bacolod ang payouts ang tig 6,000 pesos nga cash subsidy para sa mga solo parents sa Bacolod City Government Center kay ilasang aga. Suno kay Dr. Richel Verdeprado Manga, head sang DSSD Bacolod, may 936 ka mga solo parents nga kwalipikado kag makabaton sang ayuda kung pareho sa balor nga 1,000 ka pesos kada bulan halin Enero tubtub Hunyo 2025. May arat naman sang 564 pa ka mga solo parent nga padayon pa nga gina-verify sang ahensya antes maaprubahan ang ila application. Sunod pa kay Verde Prado Manga nga sa kabuusan, may arat sang 2,006 ka mga rehistrado nga solo parents sa Bacolod City. Apak ang mga kwalipikado lamang sa among subsidy, among minimum age earners and below. Inibase sa Republic Act 11861 o ang Expanded Solo Parents Welfare Act. So ang mga aplikant naton magkadto sila sa barangay or pwede man nga diri ang iban nga walk-in diri sa office, gina-validate gid sila sang mga registered social workers. Amo na siya nga medyo lawig siya ang process sa pag-validate kay kinahanglan gid sila kadtuan sa ilang barangay. Sa number 7, isa ka badyaw nga ginaligar nagapangharas sa iyang mga ginapangayuan ang gindakop sang kagabi. Pero galingon man nga ginrelease matapos ang 12 oras kay wala sang may nagpasaka sang kaso batok sa iya. Pinagi sa bulig sa netizen, nadakpan sa Mabini Street ang isa ka lalaki nga badyaw nga ginaligar nagapanakit kag nagapangdupla sa mga wala nagahatag sang limos. Kuwang ini nga video sang pasahero sa jeep nga hana siya si Paon sang nagdeparahan nga iya ini nga gina-video. Suno kay Police Colonel Joresti Coronica, ang mga badyaw ang ginakabig nga notorious bangod madamo na sang reklamo batok sa iya. Apang matapos ang 12 oras nga reglementary period, ginrelease siya sang kapulisan bangod wala sa may nagpasaka sang kaso batok sa iya kay hindi na interesado ang mga biktima niya. Nasikop na ang mga badyaw kag ang mga nagapangayo-kayo sang DSSD dablag pa pero suno sa kaya Manga ang pamuno sang DSSD. Ang iban nga mga badyaw nagpalagyo samtang padayon ang ginahimo nga profiling kag assessment sang DSSD. Sa piyak sini, ang mga badyaw igadulong sa ilatag sa ka mga lugar. Gina-finalize lang naton kung pila sila kay ginatingog tama na sila. And may mga ara man no ginpatinir naton sa aton nga facility pero naghalin sila nga wala lisensya, which is hindi na naton makontrol kay tungod nga part man na sa ila nga kinamatarong. Sa number 6, tabi-tabi lang sa mga nagapanyapon, isa ka mangunguma ang utod ang ulo matapos ginlabo sa iya nga bayaw. Bungod sang hindi pag-insindihanay, nautod ang ulo sang mangunguma matapos ginlabo sang iyaman nga bayaw sa Purok Tamlang, Barangay Kabingawan, Kabangkalan City, Martes nga adlaw. Sa investigasyon sang Kabangkalan PNP, updanay nga nag-ani kag nag-treasure sang humay ang 42 anyos nga biktima kag 28 anyos nga suspect. Matapos ini, nag-inom-inom ang biktima nga si alias Sunny kag ang suspect nga si alias Redman. Kung diin sila naglalisay, apang gintabag-tambagan sang ilang mga kaupdanan. Sang hana na nga maghalin ang biktima, nagdalagan pakadusay ang suspect kag siya ang ginlabo sa ulo kag liog. Nagwa sa investigasyon nga may
Pila na kation sadto nga nagmao ang biktima kag ginhangkat inaway ang suspect nga iya man lang nga bayaw. Ginakop sang pulis ang suspect kag karon detained na sa custodial facility sang Kabangkalan PNP. Sa number 5, mag-asawa ginpang tiro sa Negros Oriental. Patay 58 anyos nga bana samtang pilason ng Yamisis matapos sila ginpang tiro sa Purok 2 Barangay Caranoche, Banwasan Santa Catalina, Negros Oriental kagabi. Gikan na mag-asawa nga negosyante sa ilang baligyaan kapapuli na sa ilang nga balay sa naglunta ng insidente. Duha ka mga sospek sakay sa motorsiklo nagtiro sa mga biktima. Gideklarar nga dead on arrival ang bana samtang may igo naman sang bala sa tuhod ang iyang misis. Parayon karon nga investigasyon sa kapulisan agud makilala kag badakop ang mga sospek. Sa number 4, purok chairman sa Banwasang Kawayan ang patay sa pagpaniro sa mga armado. Nagpadulong ang 5 ka mga lalaking armado sang long firearms sa balay sa purok chairwoman nga si Maricel Pantaho sa sitio Manauban, purok 5 sa Barangay Linawon, Banwasang Kawayan sang kagabi. Sa investigasyon sa PNP, ginsugo sa mga sospek ang mga miyembro sa pamilya nga magsulod sa balay. Suno sa mga saksi, nag-istoryahan na ang 34 anyos nga purok chairwoman kag ang mga sospek. Sang ila siya gintiro sa makapila ka beses, rason siyang iya kamatayon. Na-recover sa crime scene ang mga empty shells kag deformed slug sang nanari-sari nga kalibre sang armas. Nagapanawagan karon sang hustisya ang pamilya sang biktima. Nailo ang ginpatay nga purok chairwoman o kung nailo sang ginpatay nga purok chairwoman ang iyang bana kag 3 ka mga kabataan. Sa number 3, 11 tanan ka mga barangay sa Central kag Northern Bacolod City ang nahalitan sa pagbaha sang kahapon nga adlaw. Isa pa ka motorcycle rider ang ginreport nga napilasan matapos makabunggo sa ginakayo nga baral sa Barangay Singkang Airport sa Bacolod. Base sa datos sa ginpagwa sa Disaster Risk Reduction and Management Office ng Bacolod, ang mga apektado nga lugar amo ang Barangay 3, 4, 8, 9, 10, 12, 14, 19, 20, Mandalagan kag Villamonte. Suno kay Dr. Laarni Pornan, ang head sang DRRMO Bacolod, nagtaas ang levels ng tubig sa may Carvic sa may Barangay Mandalagan bangod malawig na nga panahon nga wala madredge ang suba malapit sa lugar. Ginmonitor man sa mga otoridad ang suba sa GK Village nga bisan wala nag-awas mayara sa gihapon sa mga residente nga nag-evacuate bilang precautionary measure. Ginpahayag ni Pornan nga parayon ang monitoring kag dredging operations ng DRRMO sa mga suba kag kanal sa syudad para mapahagan-hagan ang epekto sa pagbaha sa masunod nga mga inadlaw. May isa ka motorista nga nahulog sa manhole sa corner ng 12 kag Lacson Street sa Bacolod City. Kag may isa pagid ka motorista sa kagabi nga nabunggo sa baral sa may taytay sa Singkang Airport malapit sa mall nga nag-angkon sang fracture sa tiil. Wala sang early warning device ang ginakayo nga baral kag naalang-alang na ang biktima kay may tubig pa nga nagtipon sa tupad sini. Nagakinahanglan karon mo operahan ang amo nga pasyente. Base sa weather update, wala sang bagyo kag malayo-layo pa ang LPA pero ang easterly so kung mainit nga hangin gikan sa Pacific Ocean, amo karon ang nagadala sang ulan. Buwas ginapaabot nga posible mangin bagyo na ang LPA kag magasulod sa PAR. Kag kun mangin isa na ka bagyo, tawgon ini nga Ramil. Sa number 2, makaduha ka beses nga nagbugas sang abo ang bulkan Kanlaon kaina sang aga. Una nga nagbugas sang abo na 6:54 sang aga kag naglawig ini sa sulod sang 46 minutos sulod sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Ang ikaduha nga pagbugas sang abo 7:50 sang aga nga naglawig sang 23 minutos. Sunod kay Daryl Aro, ang Science Research Analyst sang PHIVOLCS, wala sila sa may na baton nga report angot sa ash fall. Dugang pa niya, naging manipis ang ash emission. Nagpabilin sa alert level 2 ang bulkan Kanlaon. So October 15, nga 24-hour observation, 17 o 17 ka volcanic earthquakes ang na-record, kag 3,370 naman katonelada sang sulfur dioxide flux.
Di man ni unay nga amol ni Kalawig, no? Kung matanda naman sa previous yung mga Asia mission, no? Naglapot tagid ni gani sa Inoras, no? Kag may mga discrete events tagid siya. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Ang linog sa Iloilo kay nasang aga nabatsagan sa pila ka parte sa Negros Occidental gani pila ka mga eskwelahan nag-cancel man sang face-to-face classes. Halin sa 4.4 magnitude galinog, gin-downgrade ini sang PHIVOLC sa 4.2 magnitude. Sa baybayon sang Gimbal, Iloilo ang sentro sini kag tectonic in origin alas 6:48 kainasang aga. Base sa records ng PHIVOLC, nabatsagan ang intensity 4 sa Iloilo City kag Nueva Valencia sa Guimaras, intensity 3 sa Gimbal, Miag-aw kag Uton, intensity 2 sa San Lorenzo, Guimaras, iban pa nga porsyon sa Iloilo City kag Bago City, Negros Occidental, intensity 1 sa Antique kag La Carlota City. Bisan sa Bacolod City nabatsagan man ang pagtayo. Gani ang mga estudyante sa Negros Occidental High School ang nagtililipon sa tubangan sa main building matapos ang linog. Dugay-dugay, gin-suspend ang face-to-face classes kag ginpapauli na ang mga estudyante. Sa Riverside College naman, naginuha man ang mga estudyante gikan sa ilang mga classrooms at nagdeklarar ang eskwelahan nga mangin online na lamang ang klase. Samtang bangod man sa linog, humalin sa nagligad pa nga inadlaw, 38 ka mga pampubliko nga mga eskwelahan sa Bacolod City ang gin-classify sa idalom sang green category kung wala sang structural threats kag may minor issues lamang. Pito naman ka mga eskwelahan ang ginatag sa idalom sang yellow category kung safe lang para sa partial occupancy pero nagakinahanglan sang repair kag 4 ang nagakinahanglan sang further inspection kag assessment. Wala naman sang eskwelahan nga ginpaidalom sa red category kung unsafe for occupancy. Inibase sa joint evaluation sang city engineers kag building officials. Kag para sa good vibes, balantayan sa mga dalanon sa Bacolod City ang mga higante nga mga puppets ini nga Mascara Festival. Ini ang video sa The Making of the Mask Higante Puppets. May artist, tourist party goers, may photographers, may manog inasal, manog libod, mascara dancers, electric mascara kag peryahan. May walutanan ka mga entries kag ang kada entry may pares. Masaksihan na paglibot sang sini nga mga giant puppets o kun mask higantes sa dalanon sang Bacolod. Anom diri ang imo sang barangay sa mga barangay nga Tangob, Barangay 11, Barangay 3, Bata, Sumag kag Villamonte kag ang duha himo sang mga estudyante sa Bacolod City College. Was masaksihan ini nga mga magalibot sa Bacolod City Public Plaza from 7 p.m. to 10 p.m. Sa Biyernes, sa Robinson's Bacolod. Sa Sabado, sa The Upper East, sa Mega World, sa Maskanamit Food Fair and Night Market, kag sa Domingo, sa Lacson Street. Isa lamang ini sa mga dugang nga kalingawan, sini nga Mascara Festival 2025. Shout out anay sa atong live viewers. Subong hapon si Ma'am Chong Malan de la Cruz. O kung si Mr. Chong Malan de la Cruz, good afternoon Digicast Negros. Si Jocelyn Loquero, mayong hapon Digicast Negros team. Keep safe everyone. Watching live from Hong Kong, si Jenny Gel, mayong hapon Digicast crew. And Choi Roming, watching lang. Diri sa may Hong Kong man, si Maria Fe Panaga Baredo, good PM Digicast Negros, good PM Sir Roming. Si Jubia Yap Janala, mayong hapon Digicast Negros kag Choi Roming. Nagatanaw diri live sa Baguio City. Si Chona Evangelista Caredo, good afternoon Digicast Negros, watching from Singapore. Si Gloria Bantigue, good afternoon Digicast Negros, kag Sir Roming, watching from Pulupandan. Si Mirna Garrido Clavel, good PM Digicast Negros, watching from Payao. Lagrimas Anay, good evening kuno sa tanan. Si Hens T. Cecil Alguna Mumbai, good afternoon Digicast Negros, Anay kag Sir Roming. Si Romel Mahilom Galio, good evening kuno sa tanan-tanan. Si Lorna Black, grabe dira sa Bacolod ang baha. Yes ma'am. Pero subong, okay, wala sang baha. Salvador Espanyola, mayong hapon Digicast kag Sir Roming, RH Tata, good afternoon NIR.
Kasi Sir Nene Grande, maayong hapon kuno sa inyong tanan-tanan. Kaag si Lorna Black. Afternoon sir, watching from Australia. Kagamuya itong top 10 nga mga balita sa Negros Island Region sa bunga adlaw, tubtub sa buwas. Ako si Romeo Subaldo, mayong hapon.